Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kagyari naton ng mga top stories of the day. Today is January 24, 2025, Biyernes nga adlaw. Housing project na wala pa ginaistaran, gina-inventory para ipagamit sa evacuees. 46 ka mga housing units sa ihong village, i-turn over na buwas. 48 ka mga barangay, ginakabig sa BFP nga delikado sa sunog. 24/7 nga matinlo nga water supply sa Bacolod, ginmando ni Mayor Albi sa bago nga board of directors sang Basiwa. Kag sa good vibes, Thai resto ang tultulunta sa tripping ni Ruming. Kag kilalahon ang 5-time champion sa National Collegiate Table Tennis sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mas matugnaw nga panahon ang posible maeksperiensya next week. Kung mainit ang dapya sang hangin sini nga semana, ini bangod sang easterly, so kung mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean, nagahinay gawa ang hangin amihan nga amo naman ang mabugnaw nga hangin nga nagadapya. Gani wala sang shear line o kun pagtabuay sa mainit kag matugnaw nga hangin suno sa pag-asa. Wala sang LPA o kun bagyo sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Pero palaabuto naman ang mas mabaskog nga amihan sa badason nga semana nga posible mapatsagan pa diri sa Visayas. Posible sa gihapon ang hinali nga pagbubo sa ulan sa hapon o kun sa gabi dala sang localized thunderstorms. Sa number 9, mga buto sang pawikan, ginrelease sa baybayon sa Sipalay City. 27 tanan ka mga buto sang olive ridley sea turtle hatchlings ang ginukon mga buto sang olive ridley sea turtles ang ginrelease sa Poblacion Beach sa Sipalay City sang Miyerkules. Nakita ini sa mga empleyado sang Saka-Saka Beach Resort sa sulod man mismo sang ilang resort sa may barangay na Uhang. Suno sa kay Bantay Dagat Coordinator Edsel Toledo, ginkuha ini nila sa area kag ginhilway sa baybayon. Masami, may nagakakita sila nga mga pawikan nga nagapangitlog sa last quarter sang tuig, kag nagaginuha ang mga buto sa first quarter naman sang tuig. Ginabisuan sang LGU ang pumuluyo nga kung may makita nga mga buto sang pawikan, i-turn over ini sa otoridad kay ini ginakabig nga mga endangered animals. Sa number 8, 67 tanan ka mga layaw nga ido ang napangsikop sang City Veterinary Office sang Bacolod City. Bit-bit ang mga catchnet ng lagas kag nang sikop sa mga layaw nga ido ang katapos ang City Veterinary Office sa kilid sang dalan sa Burgos Market. Humalin sang Enero 1, may 67 na tanan ka mga layaw nga ido ang na-impound sa sulod sang Bacolod City Pound. Ginpahayag ni Assistant City Veterinarian Dr. Jack Kabugwason nga masobra na sa isa ka gatos ang mga na-impound gani ginapaabot nila nga i-claim sa mga pet owners ang ilang mga hinuptanan nga na-impound. Ginasa pupus ang syudad ang mga layaw nga wala sa mga nagapanag-iya. Ang iban gina-adopt sa buligman sa mga animal rights advocate group. Ang anti-stray operation kabahin sang tikang sang City Vet agud nga mapahaganhagan ang kaso sang rabies kag mapaiway ang kaso sa mga layaw nga ido nga nagakabungguan sang salakyan sa dalan. Sa number 7, stricto sa karon nga ginamonitor ang pagpasulod sa mga mangunguma sa 4 to 6 km danger zone sa area sang Kanlaon, sang Bulkan Kanlaon. Sunod sa kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno, ang mga checkpoints nga napahamtang ang gin-require na sang adlaw-adlaw nga report sa tinutuyo nga ma-account ang tanan nga mga nagasulod kag nagagwa sakop sang 4 to 6 km danger zone. Sa karon, compliant man ang mga mangunguma nga nahatagan sang 6 AM to 4 PM nga window para sa ilang mga pananom kag kasapatan. Sini lamang ang Incident Management Team sang Task Force Kanlaon ang nagpatigayon sang site visit kag ocular inspection nakip na awareness situation sa 4 to 5 km permanent danger zone sang Kanlaon para sa mga vegetable farmers
sang Puruktu, Barangay Kabagnaan sa Banwasang na Castellana. Pila sa ila, nag-ani na sa mga kamatis kag pedada. Namlag pa sa Mansananaw, gintugutan man ang pagtapas sang mga tubo. Lately, in-require na namon ng may ambal natin yung gusto natin improve ng monitoring sa nagasulod kag nagagwa sa within 4 to 6. Na-require na natin ng mga checkpoints na mag-submit report daily ang pila gasulod kag pila nagagwa. So far ang accounted naman tanan ang gasulod nga kag nagagwa accounted naman. Even ang mga tapas pala sa tubo. Sa number 6, pagpasiguro sa 24/7 nga matinlo nga supply sa tubig, ginmando ni Mayor Aldo Benitez sa mga Board of Directors sang Basiwa. Sa pagpanumpa sa bago nga mga katapos ang Board of Directors sa Basiwa, ang ginapangunahan ni Attorney Sonia Verdeflor, ginmando ni Mayor Aldo Benitez nga dapat matagaan prioridad ang pagpasiguro sa 24/7 nga water supply, limpyo kag mabaskog na tubod. Ginsiling sang alkalde nga kabahin sang water security plan ang ginapaabot nga dugang nga supply sang tubig gikan sa bulk water supply project nga mahimo mabatyagan sini nga bulan ukon sa Pebrero. Nakasugtan sa Basiwa Prime Water kag Bacolod LGU ang pagpahagan-hagan sa paggamit sang underground water sources paagi sa mga wells. Kabahin man ini sang tikang sang management sang Basiwa agud mas maamligan ang palibot kag masiguro ang kalidad sang water supply nga nagalapot sa mga gripo sang mga konsumidor. Out of 48 MLD being generated by our deep wells, we will reserve 30 MLD as the reserve water natin. So in times nga may kulang tubig, dira kita makuha. So makuha na ta surface water, though there are a few bulk water suppliers nga ma-online nga bulan ka next month. Sa number 5, Love Triangle, isa sa mga ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa isa ka security guard sa Barangay Handumanan sa Bacolod City. Love Triangle, isa ini karon sa mga ginatutukan sang PNP kung naagin patay ang security guard nga si alias Arnold sa Barangay Handumanan sa Bacolod Miyerkules ang hapon. Sunod sa kay Police Captain Glenn Montaño, ang station commander sa Police Station 10, nagasakay sa motorsiklo ang biktima nga gikan sa merkado kay nagbakal sa bugas kag butane. Posible sunod sa PNP, ginsundan siya sang sospek kag intiro bisan pa. Nagapakitluoy na nga hindi lang pagtiruhon kay may mga ginasagud pa. Base man sa statements ng pamilya sa PNP, may nakaaway nga kafgu ang biktima nga nagasigit shot sa iyang 11 partner bisan wala man ini ginasapak sang babayi. May nakaaway man ang biktima pila ka adlaw ang nigligad parte sa baknanay sang kahoy para himuon nga furniture. Sa karon, nagapalay ng investigasyon sang kapulisan kag miyara na sila sang person of interest sa sini nga kaso. Sa number 4, kaso sang dengue sa Negros Occidental nagsaka sang 296%. Sa unang 18 kaadlaw sa bulan sang Enero, duha ang mga na-record nga dengue-related deaths. Gisiling ni Provincial Health Officer Girly Pinunggan nga nagsaka ang dengue cases sa probinsya kung ipaanggid sa datos sang 2024. Humalin sang Enero 1 tubtob 18, 250 ang na-report nga dengue cases. May pinakamadamo ang na-record ang syudad Sambago, 58, nagasunod naman sa San Carlos City, 20 cases, Kabangkalan City, 19 cases, Pulupandan, 15 cases, Silay City, 13, Valladolid, 11, kag La Carlota City nga may 10 ka mga kaso. Kung ipaanggid sa datos sa kasubungan nga tiun sa 2024, 297.83% nga mas madamo ang kaso subong nga 2025. Kalabanan sa apektado ang yara sa 11 to 20 years old nga age group. Samtang sa 2024, sa year-end report ng PHO, 22 tanan ang na-report dengue-related deaths. 6,799 naman ang kabilugan nga dengue cases. 354.48% nga mas madamo kung ipaanggid sa kaso sa 2023. Paray ng kampanya sa PHO sa publiko sa matinlo nga palibot. Kung nakitaan sang simptomas sang dengue kaangay sang paghilanat sang pila na kaadlaw, pananakit sang kalawasan kag rashes, mas maayo nga galayon magpakonsulta sa doktor.
Sa number 3, 48 ka mga barangay sa Bacolod City ginakabig nga mga red zone o mga areas nga madasig maglapta ang kalayo kung may sunog. Naglabot sa 283 ka mga area sa Bacolod City ang ginakabig nga red zones o mga lugar nga ang mga balay kalabanan himo sa mga madasig masunog nga mga bagay nagaikit-ikit kag hindi mahapos makarespondi ang mga bombero kung mayara sang sunog. Sa records ng Bureau of Fire Protection sa Bacolod, 48 sa 61 ka mga barangay sa syudad ang makabig nga red zone. Gani sa pagsinapol sa katapos sang natukod nga Task Force Red Zone nga ginapangunahan ni Mayor Aldi Benitez nakasugtan ang paglunsar sang kampanya para sa mabaskog ang tikang kontra sa sunog. Ang Barangay Banago ang isa sa mga red zone area nga napili nga pilot area nga tagaan prioridad. Gisiling ni Councilor Pausi, pamuno sa Committee on Fire, Social Defense and Natural Disasters ang konseho, magapatigayon sa profiling and task force sa mga pamalay sang mga red zone areas para masiguro nga may legal sila nga koneksyon sa linya sang kuryente. Hindi man abi malipod nga kadamaan sa mga kabangdanan sang nagaluntad nga sunog sa mga ginakabig fire-prone areas, electrical in nature nga mahimo tugas ang illegal wire connection. Magluwas sa pagpamutang sang fire extinguishers, naga-train sang katapos sang Community Fire Auxiliary Group ang BFP nga makabulig sa tion sang emerhensya. Sa number 2, 46 tanahan ka mga unit sa Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City ang natala na i-turn over sa mga tag-iya buwas nga adlaw. Natapos na ang isa sa 24 ka mga housing building sa Araw Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre. Gani buwas, suguran sa Bacolod LGU paagi sa Bacolod Housing Authority ang pag-award sang 46 sa 64 ka mga naunang housing units para sa mga beneficiaries. May 18 ka mga beneficiaries nga naghulat sang final approval gikan sa pag-ibig nga mangin kaupod sang BHA kag Department of Human Settlement and Urban Development. Sandig sa nakasugtan, ang housing beneficiaries ang mayara sang 2,194 pesos nga monthly amortization plan para sa 24 square meter nga housing sa sulod sang 30 ka tuig. Ang housing program ang kabahin sa 4PH housing program ni President Ferdinand Marcos Jr. nga pinakauna naging patuman sa Bacolod City. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Task Force kanlaon ginapa-account na karon ang mga housing projects sa gobyerno nga wala ginagamit. Ini ginalantaw nga posible paistaran sa mga evacuees in kaso nga magsaka sa Alert Level 4 ang bulkan kanlaon. Sunod sa kay Task Force kanlaon Head Raul Fernandez, kahapon nagsapol sila sa mga LGUs nga mayara sang housing projects upod sa National Housing Authority para mapatod kung pila pa diri ang pwede temporaryo mapagamit. May 8 ka mga LGU nga mayara sang housing projects nga ilagin sapol nga nagalakip diri sang Bacolod, Sagay, Victorias, Manapla, Silay, Cadiz, Ibi Magalona kag Escalante. Pila man sa sining mga housing projects ang ginapa-inventory mga Yolanda housing projects. Suno kay Fernandez, may mga unoccupied sa sining mga housing projects ugaling na award na gani hindi na pwede nga temporaryo mapagamit. Ang banwas ng La Casella na mayara sang 37,000 tubtob 40,000 ka mga pumuluyo nga iga-evacuate kung magsaka sa Alert Level 4. Ang bulkan kanlaon ang ginalantaw man sa contingency plan sini nga pagpahamtang sang relocation site sa mga LGU sa norte nga bahin sa probinsya kaangay sa Silay kag Talisay suno sa kay Mayor Rumayla ni Cormang Gilimutan. Pero ang immediate relocation site nila suno sa kay Fernandez ang tent city sa Himamaylan City kag ang paggamit sa Himamaylan National High School. Ang contingency plan ang iga-present sa Regional Interagency Coordinating Cell. Samtang, ginsiling naman ni Fernandez nga ang syudad sang bago ang nagaplano sang Memorandum of Agreement sa Talisay City para man sang posibleng relocation sang pumuluyo sini angot sa sitwasyon sang kanlaon. Nagkaroon kami ng meeting with some of the LGUs dito sa North, yung may mga housing, yung may mga housing units, yung sa NHA. So, we requested them to yung kanang inventory kung ilan yung mga unoccupied na pwedeng magamit as temporary evacuation center. So, ang iba kasi ang iba unoccupied pero na i-award na sa mga recipients. So,
medyo alangan na. Kagyari naman ang pangpabalo namon niya pang pag-good vibes sining weekend. Hilig mo ang Thai food or gusto mo lang makatilaw sang Thai food? Inabala ang affordable pero authentic. May natultulan kami nga Thai resto sa Bacolod, kag ini ang atong diskubrihon sa tripping ni Roming Buwas at 9 a.m. Kag 5-time champion siya sa National Collegiate Table Tennis Competition nga Bacolod nun. Ato naman siya kilalahon sa Bida sang Liga sa Sunday at 9 a.m. Shoutout ani sa aton nga mga live viewers subong hapon si Lindol Sunyo, mayong hapon Negros, si Jubea Yap Janala, mayong hapon Digicast Negros watching from the City of Pines. Si Jocelyn Luquero, mayong hapon Digicast Negros, happy weekend. Si Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros. Si Halandoni Marcelo, good afternoon Digicast Negros. Si Everlyn Miranda, good afternoon Digicast Negros watching here in Dubai. Si Nelson Marvin Aurino Leonora, gatanaw diri sa Dubai from Kawayan, Negros Occidental. Si Jepe Garucha Hivero, mayong hapon ka Digicast Romeo watching from Sarait, Himamaylan City. Please shout out kay Inday Maxine, salamat gid. Kag si Gingging, good afternoon Digicast Negros watching from Hong Kong. Marcos Magillanos, sa Jagid Lantaw Digicast sa palibot ko sa Taiwan na watching from General Santos City. Kagamayad to ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Subong adlaw, ako si Romeo Subaldo. Tugtog next week. Happy weekend!